Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovaya, ang inyo regular angkorman sa sininga palatuntunan. Talos kita sa sininga programa Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. 52 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Mapaang sa gihapon ang lakat sang panahon, mainit nagatagiti sa sininga mga tinion. Indikasyon nga wala tsansa nga magulan. Masyado kaklaro sa aton kalangitan. Duha karon ka mga dalagko nga event ang matabo diri sa syudad sang Bacolod. Grand Rally sang mga pulahan, Grupo Progreso. Dira sa may Pop John Paul Tower. Dira sa reclamation area. Amat-amat ka nagatipo ng puwersa sang pula, Grupo Progreso. Mabatian live diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Alas 6 karon hasta matapos ay na siling Grand Rally. Tutukan ini kag iga-cover ni sang Aksyon Radyo Bacolod. Upod sa aton sining mga patrolyo na triporers. Ang ara sa sagwa sa patrol, of course, Aksyon Del Salazar, Aksyon na John Diaz, kag Aksyon Boy Duran. Gaawas kag naga pula ang area sang reclamation. Tungod sining pagpakita puwersa sang Grupo Progreso, Grupo Pula, nga subong naga-arangkada na ang putian daw diri sa area sang Paglaom Sports Complex gihapon. Amo manini ang adlaw katapusan nga kampanya, buwas pahuway, buwas suhutay. Pizza 8 Domingo. Dalawang tulog na lang ho. Bow. Nagahawil-hawil ang paginawa sa iban nga mga politiko nga nagapapili sa nagkaralain nga mga posisyon. Sila mismo nagapamangkot sa ilang kagalingon. Madaog ako ayhan. Suportahan nila ako ayhan. Ang ina nga para magkuntanon masabat sa pizza Jess na sang aga. Depende sa dalagan kakadasigon sang inisipay. Las hura ni sumong sa mga kandidato. Kay buwas Domingo, adlaw na inasang sinhutay. Ako sa mga kandidato, buwas aga Domingo, simbagid ka mo. Basi pa man lang Pero ang desisyon ti aragyapon sa tao. Sa nasyonal ti 6 katuig, sa lokal 3 katuig. Ara na sa inyo. May mga buot naman kamo, kag hindi naman kamo dapat gid eksplikaran kag hindi na kamo dapat patagan. Kabalo na kamo sang dapat nyo himuon. Mga pulo pa sa kaili sa mga kandidato, normal ang inaya kontion sa eleksyon. Pero again, ara nagyapon sa inyo mga kamot, nakasalalay ang ilang ngalan nga isulat ninyo sa balota. Sa mga butante hindi na kamo magpaligis pa. Kung ako sa inyo temprano palang subong palang nga daan, listahon nyo na ang inyo nga dapat pilion para pag-abot nyo sa presento nyo, korit na lang kamo, korit. Shade na lang kamo sa ngalan nila para dasig bla. Para hindi kamo mainitan, hindi kamo makapuyan sang linyada. Rekta sa presento nyo temprano pa. Alas 6 magabukas ang aton nga mga presento kag magatakop ini alas 7 sang gabi.
1 hour ko nga pahuway sa mga maestrata, pag alas 8 patak, sugod na doon isinisipay. Yan muna nga dapat ang aton nga mga butante manginwais na. Lantawon nyo, binagbinago nyo ang mga kandidato nga ibutang nyo. Amon ang pinaka-importante sa tanan. Ano ang gindalaya nga kayuhan sa isa ka banwa o kung sa isa ka syudad o kung sa kabilugan nga probinsya. Ara na sa inyo, hindi makamubungol, hindi makamubulag. Kung ano ang nakita nyo nga kayuhan da sa inyo banwa kag syudad, ara na sa inyo. Ara na sa inyo nga mga kamot, punta bulpen, ang ila sini nga kayuhan, kagang ila sini kadalagan sa Mayo 9, Lunes ngadlaw. Sa mga butante ta, suggestion ko lang, dalagi ka mo vaccination card ha? Although nga ti, wagi man siguro gina required ang vaccination card sa mga butante, pero mas mayo nga kung may ara naman lang kamo, dalaan na lang ninyo. Para kaya hindi na ka magbalik-balik pa pauli, balik sa balay nyo. Kaya ang inyo chimpo, kabalo ko, ginalagas nyo mo lang na. Kung damo, na karoon na nagapila, kag nagalinya, karoon tayo na ka magwa, karoon ka magpuli, kapas balay mo. Magsiling ka nga mabalik lang ko da, hindi pag patinida nga akon nga gintindugan, hindi man na pwede. Ayos. Tiara na sa inyo, ha? Ato nga daan nga mga politiko, ano siling bulang ati, nagligat pang adlaw niya, siling niya, action ere, kung ako nga niya, ano mga matapos mo na kay kakapoy, gasto. Siling ko, that's life, amo gina, kay politiko ka. Hindi ka kapangindi, ang hindi ka basikon, mabuhinan pang buto mo. Ayos! Samula na ang advice na sa ato mga tagpalamati, ha? Kag, hindi gid kamo magkalipat. Ang Aksyon Radyo Bacolod, 48 dias na magapatigayon sang live coverage Decision 2022 sang Aksyon Radyo Bacolod. In fact, sa Domingo, last 9, may dry run ta kami nga himuon sa ato sini nga coverage. Pero ang full coverage sa Aksyon Radyo sa adlaw mismo sang eleksyon will start at exactly 4 o'clock in the morning, May 9. Until na matapos ang binutuhay hasta matapos ang inisipay. Tutok lang kamo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Mga isa tub-tub 2 ka bulan ngagin planuhan ini sang Aksyon Radyo ang aton nga coverage kag naplansa naton kag naplastar naton ang dapat nga himuon naton sa sining eleksyon. Aton nga mga anchorman, reporter, correspondent, data garderer halos nalikturan na kag halos kabalo na sa ila trabaho. Duwa tob-tob 3 kadlaw nga ginpatigayon ang workshop seminar sa aton nga mga correspondent kag data gatherer kag halos pasado sila sa aton sini nga Decision 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga banwa kag syudad na medyo makabig naton ara sa red category, may mga correspondent kita dira agin butang para madulong sa inyo ang pinaka-latest nga development kag report from where the action is sa aton sining nga Decision 2022 local kag national election. 24 tob-tob 48 oras ang Aksyon Radyo nga mga cover, wala sign off, blue by blue account from where the action is.
sa aton nga mga OFW, may mga pamilya sa Sagwa. Ara man ang aton sini nga Facebook page. Ara man dira ang aton sini nga live streaming, live mabatian kamakitaan ang sitwasyon nagakanabo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental pagi sa aton sini nga Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ayos! Waswasanan na ni. Halos kondisyon ang tanan nga mga angkorman kag reporter sang Aksyon Radio. Halos ginbaid kag nangintalom na ang aton nga mga data gatherer kag mga correspondent sa mga presinto diri sa Bacolod kag outside Metro Bacolod. Munya kami kapreparado. Isa dua ka bulan niya na preparahanan ni namon. In fact, damo pang hatag sang libre nila nga serbisyo sa Aksyon Radio o galing kiti puno-puno na gid kami. Maybe next time, next nga election naman. Ayaw gid kamo magkalipat, ha? Ano mga balita kabantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa ato sa ring mga Patrol Unit Reporters. Bita wala sang ipatuman nga pagsara sang daranon na pisar sang duha kadaragko nga political rally sining hapon rerouting nagadepende man sa sitwasyon sa trapiko. Dalon ni nag-report dugay-dugay ni Action Art Tayhupon. Balita naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon ni Action Alvin Graba. Duha ka persona na sa puwan patay sa duha ka separado nga lugar sa Negros Occidental. Gun ban violator sa bilog nga Western Visayas. Naglapot na sa 193. 193. Sa balita nasyonal, Department of Energy ginpasiguro nga wala sang problema sa supply sang kuryente sa adlaw sang eleksyon. Masobra 33,000 ka mga PDLs magabuto sa Mayo 9 nga eleksyon. DepEd personnel instrikto nga ipatuman ang health protocol sa adlaw sang eleksyon. Kaya muna ni Silingko, muna nga hindi ko malipat magdala sa inyo sini nga vaccination card. Kag sok-sok gid face mask. Comelec gin pagguba ang wala na usar, depektibo nga baluta kag iban pa nga accountable forms. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:20 na. I-check ta nga ato sa nga Patrol 2 ang ato sa nga Crosswind Patrol. Kamusta hon tanay ang paglibot-libot ni Aksyon na Dale Salazar sa pila ka mga dalanon. Ibaloon ta sitwasyon sang duha ka mga dalagko nga rally. Putian kag ang pulahan Grupo Progreso. Bala plastado na kakon bala way giman sang dalanon nga napektuhan diri sa Bacolod tungod sini pagdagsa sang damo nga supporter sang pulahan Grupo Progreso amo man dito putian sa area sa Paglaom Sports Complex. Dihibaloon ta ang sitwasyon sa report ni Aksyon Dale Salazar. Line number 3. Action Dale, may hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric. Thanks God, it's Saturday. Yes. Init-init na inkwentro. Duwa na lang ka adlaw, Action Eric, sa nga gawin sa buong pangaluyag sa mga undecided. Ang atong sining mga kandidato sa Silipili sa may siyudad sa Bacolod, Action Eric. Kanya-kanya nga mga style, Action Eric. Sa katapusan na meeting di Avanza Panjag Rally. Pandua ka mga partido. Sa sining nga matinion, sampai nag-report kita ang Sineric Disney Patrola, naghalina ang mga kandidato sa Grupo Progreso from San Sebastian Cathedral. Okay. Padulong ang Sineric dito sa may reclamation area, particular na sa may likod sang Pope John Paul II Tower Consolina. Pati kayo nun, hangila sining meeting di Avance Action Erica sa katapusan pagpangampanya, no? So sa sining matinion
ang atong sining mga kandidato sa Grupo Progreso aran sa lapit Eric sa may SM City Bacolod. Okay. Kag dalayo na ni tubas Eric makalabot dito sa may likod sang post John Paul Tower kung rin tukod ang isa ka dako nga stage sila sining katapusan nga pagpangaluyag sa mga butanda Eric. Grabe ang pulahan tribo pula ariba daw Ariba. daw balik ng kalabanan sa mga tinggiban sang mga pulahan or supporters sang grupo Progreso Action Eric. Makita nimo nga tayo man kanya-kanyang bitbit man sa mga tarpaulin ining mga die-hard nga supporters sa grupo Progreso kang iban diri Action Eric. Makitaan mo gid ang pagka-creativity sa mga individual bangod nga tiyaw na may mga tinaga kun nga luyag nila nga ibutang sa ang ginasuportahan nga mga kandidato Action Eric, no? So amoy subong ang sitwasyon subong nga hapon sa bahin diri sang Grupo Progreso. Ang pulas ni Eric, may pila ka mga temporary road closure nga gid-implement ang bitaw. Once makina temporary, once nga makalabay na ang mga kandidato sa Grupo Progreso, i-reopen ang sa dayon. I-reopen ang sa. Unlike last ni Eric Santo sa opening salvo ng GP, sa niyaging patigayon sa may Bacolod Republic Plaza, pero this time sa Grand Rally last day sa pagpangampanya dito naman sa may reclamation area Action Eric, no? So ang atong sining Bacolod Traffic Authority Office naka-deploy man pag nagagiya sa mga motorista natin Action Eric kay pasri sa may around sang palibot sa Bacolod Public Plaza. Since bago pa lang nakahalin ang mga kandidato halin sa may San Sebastian going sa may Post-San Polisacan Tower, kaya may tabagtagan ang bulubugatan nga lakat sang trapiko Action Erica bangod sa pila ka mga temporary nga road closure subong hapon. Hopefully Action Eric ibig na mag-ulan bangod wala makita sang nakita natin nga mga senyales nga magatupa ang ulan pagkabay pang magpayuyon ng Action Eric. Ang observation na itong kaina samtang nagatumpambay kita dito sa Bacolod Public Plaza dati ang mga magagmay ng mga negosyante doon mga ito kayo ng nakaganara like mga ice cream vendor Action Eric ubos kita nila sining mga baligya sa mga hapon kaya mo ito samtang naghulat sa pagmansang sa mga kandidato sa GP bandri sila ara nagapahunay-hunay sa dalawang pang puno sa Bacolod Public Plaza samtang nagakaon sang mabulubugnaw nga ice cream mga ice cream. So ang mga kay magluwas Action Eric kung makita natin mga katigulangan yung mga pamatanon man na mga supporters ang nag-upod man no nga magsaksi sining Grand Rally sa Grupo Progreso Action Eric. Later check natin ang sitwasyon sa ibahin sa Paglawan Sports Complex kung sa din niya ginapatigaw man Action Eric ang Grand Rally man sang mga putian no kay ti amni ginuna naton diri subong ang Grupo Progreso kag lapit rin sa aton sining location Action Eric kati dugay ihatag naton ang pinaka-latest gamay informasyon sa palibot Action Eric sining venue sang Grupo Progreso. Wagi man sa mga dalan din nga naapektuhan sang sining duha ka grupo. So para Action Eric sa Grupo Progreso matagin pang mention naton may mga temporary nga road closure. Okay. Pero kung maglabay na ang kandidato pagledira sa may San Sebastian Cathedral kay temporary closure sa time naman nga i-reopen sang Bacolod Traffic Authority Office Action Eric kay may mga magluwas sa mga kandidato nagupodban sa likod nila ang ilan sining mga supporters kumbaga naga-convoy mo sila Action Eric pero nagkalakat lang niya okay. Sa may cathedral padulong dito sa may kilid sang Toba John Paul the second tower Action Eric. Kaya once makalampuwa sila or makakatunan sa may venue sa likod ng tower, buksa naman gilayon sang bitaw ang mga temporary nilang pagbutang sa mga barikada Action Eric para sa tagal man sang ligwa at sa tagal man sang safety ning mga supporters sa Grupo Progreso nga nagtambong sining katapusan nila nga pagpangampanya Action Eric. Di balantayan ni sa Lunes ngadlaw ang poder sang tawo aran sila sining mga pag-shade Action Eric sila sining luyag nga mga kandidato at iban kay gusto naman matapos ang eleksyon
para at least makapawayway naman gid kag may baluan gid kontino gid ang mangina madinalagon na aksyon Eric. Ang area kuno sang Locsin, Burgoso do pertin traffic subo. Yeah, tari kita tayo aksyon Eric puri sa may dalom no kay maging kuwang na nga may equipment para dito sa ating sininga set up. Oo. Grabe di ang traffic aksyon Eric bakit andiri sa aton nga ibang diri sa ila from downtown area nagpangita sa mga possible nga shortcut aksyon Eric going sila sininga destination na. Okay. So actually wala ang traffic enforcer already aksyon Eric sa may GT Hotel. Oo. Pero diri sa may dalom sa ato no wala diri traffic enforcer action Eric kay iba diri sila ang nakafocus man dito kay sa palibot sa public plaza kag dira man ayon sa may reclamation na area action Eric slow moving ang mga salakyan sa Okay. nga tubangan action Eric Oo. kag hopefully dugay magligya ang importante diri maginahinay give and take ang aton sining mga motorista para at least safe ang ila sining wala pala pang gas gasanay action Eric nga mag-aluntad or mag-bungwanay. Oo. Kaya makita rin natin kalabanan, direct na rin mga privado na mga salakyan na action Erica. Sa tayo sa downtown area, moderate to heavy man ato sa mga traffic, kasi ang sa kailangan naman sila ng action Erica ay padre sila nakapangita sa shortcutan na, kumbaga para ma-avoid ang venue ng Grupo Progreso nga meeting sa Avance. Ang sinari ka ba yung previous report kapadalos ng patrol karong Sabado sa hapon ang sa action nyo. Action dahil talaga una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kay Action del Salazar diri habit sitwasyon sa Bacolod sa mga lugar sa diin na ara ang duwa ka mga grupo. Putian ang grupo sa Pulahan, Grupo Progreso, dira sa may Pop John Paul Tower. Yan muna ang sitwasyon ti karon ha. Batayan diri sa Action Radio dugay-dugay alas 6. Magasugod dira ang programa. Kagbabatian ang ato sining live coverage from where the action is sa Grupo Progreso. Iduga ko lang ulit sa pagkadto nyo sa mga presinto. Dalagi ka mo bullpen, valid ID, kag sok-sok face mask, ha? Kung ang isa pagid ka mga importante nga inyo daralon. Padulong siya sini nga presinto. May hapon nila kay Toto Manjo Arnejo, sa kay Nestor Hervias, kag kay Margin Latuza. Ara na si Margin Latuza kag si Nestor Hervias. Sila ni Manjo Arnejo. Kapa-check attendance lang sila. Ibon Butzer sang Germany. Tamyayo lang yung pamilya dira sa Morsha, naka-like na siya, kag naka-share na siya. Si Scout Ranger asang binalbagan ara man gamon ito sa to sininga Facebook Live. Salamat gid. Happy weekend mo dala kay Ibon Butcher. Sige. Pagbalik naton, mga action balita nagikan sa to sininga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. Ini ka mga hindala sa aton. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mata. Balik din sa ito Babalagad Action Report after on edition sa Sabado nga presentation. Grabe ang traffic sa dalom namo no. Sa may Locsin, Burgos.
daw subay nga gin ukay ba? Sige, check na mga report na gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Bitaw wala sang ipatuman nga pagsira sa dalanon at isa sa duwa ka dalagko nga political rally sini ngapon. Rerouting magadepende man sa sitwasyon sa trapiko. Tini nga gada rerouting gini kay dili tas dalo mo por trapiko. Why pa traffic enforcer? Dito sa nagtinumpok sa kuano sa rally area ang mga dalan nga daw kadelikado kakagutok masami do nabayaan na. Ari sa Action Art ay hupon. Line number 3 sa report Action Art pa yung hapon. Amo gitang siling ko kay Sir Dennis Perma. Nga siling ko Sir mag-umpisa ni karon mga alas 4 kay na interview ko siya mga quarter to 4. Oo. Siling ko matya ang isa ganing ginapamagkot siya kay nasimbo Sir why tari routing plan da o kun ano kay ang matabo sini sigurado gid makuan gini mo mapinpuno gini ang mga mayor nga dalanon kung may ara lang pag ginutok sa salakyan. Ang isa sa reason na Guro Action Eric kay ang tanan balang nga mga dalagko ning mga nagakarga sa mga wing van ang mga may karga bala sa ngalin dala sa port. Actually ginsira ang exit sa may nga nagalusot sa likod sa SMLA. Okay. Kundi mo na daw siguro ng exit sa mga naga-travel padulong sa south. Oo. Yan na daw subong close. Dili na sila tanan subong galabay sa may Halandon sa may Barangay 2. Di posible mo na ang iba nagusoy sa San Juan. Correct. Diretso, amo gina siya ang gintunaan posible sa nga pagginuto. Now kay gin-check ko sa iya kay amo ning advisory nga gusto naton kuaon sa bitaw kay ina kay tiduha mo ang binyos ang rally subong. Oo. Dito sa paglaom kag dira sa area sa reclamation. Yung matamo sila niya, may ara sila actually mga team nga din pang-deploy na sa mga area. If in case nga mag-clogged man, kag may traffic na heavy, matamo sila, ma-divert sila. So, most probably, kung nabatyagan ng subong traffic ni may imo gini karon ng bitaw sang nagakaigo nga rerouting plan Action Eric. In order nga maghalog-halog na lang dalan, basi wise nag-expect na mo gini ang flow man sang salakyan o kung ang influx sa mga salakyan nga maguluwa sining hapon. Pamatian pa lang si Sir Dennis Perma kung anong ilas nga plano dira sa bitaw nagaserving nga PIO angot sa sining rally karon nga hapon. Action why tari routing sa buong ay man mga closures ng dalan. Okay. Nang aton atanan temporary lang gid siya. Ngayon case lang gid no case to case kay in case may magutok sa sinang area. Amo na pag-action sa enforcers at may mga na-field naman kami ng mga tao, nag-deploy na kami ng tao sa mga area sa activity area kahit sa mga main roads nga posible magutok. Nga mo na lang no, is kung may diversions, kinangata mag-divert pero temporary lang. Kung kinangata mag-close, temporary man tanan. Ang area lang gindi sa Kwan, sa San Juan bilang street. Ang from reclamation area to San Juan Street, medyo mo na naguro ang konta sa mga motorista kay ang exit sang tanan nga tracking sa reclamation area pakadto sa south given temporary naman close kasi na tanan nga exit kag entrance ang tracking from reclamation area diri na maagitan na sa Halandon. Okay. Amo na sa may portion na sa nga parehag ni Sir Dennis Perma. Hopefully ka monitor man siya sining hapon. At least mapabalunat natin liwat sa iya. Nadala sa may Luxinos, dalawang stasyon lang. Ay, portidi. Ay, sos. Kaya kabay pa, no, nga may mga mendra si Sir Dennis na mga padala nila yun, agot to manage sa sining traffic nila sa lugar. So, kung nag-travel, kaya subong nag-traverse ka within Bacolod City, kadto ka north or south, make sure na lang hindi ka mag-usoy sa talang Norneta nga maglapos di sa Luxin, kay sigurado, mamalas kagin sa ulat kung kapinta di dulo difference ang aircon sa salakyan mo. So, amo na, no, Action Eric, ang pinaka-latest kay in-check natin si Attorney Sorbito, kinakadamo pag sa mga meetings sa ginulibot niya pa, sa hindi pagkatag sa mga subnaw, saan naging result sa Grapatidayon final testing and selling sa mga VCM. Ate Maigalo kayo nag-test rin siya kung si Sir Dennis Perma niya noted pre na-inform na ang in charge sa area
Gani. Ate very good gid diri sa amon Gamon po siya, sa eh. diri sa amon dalam istasyon na Sir Perma daw grabe gid ang kwan daw daw mga subay nga ginukay blas balay nila. Oo, kasi ang isa kang isabi hindi man makatag ligwa man mo tiko di gulpe lang nagsira dalan di. Naligan ganit naman sa lakyan sa politiko. Ito ba po pangangaya mo ba na numero sang Station 1 Commander Simo? Oo. Na kung maila kay nag-respond sila dayon, kaya mo gitong halinan tan isang ginutok na mo. Nano. Kita mo ako lang tuloy Serbia na enforcer while ginaulat ng pulis. Oo. Siling ko dahil nilang ligwa kayo magsangit pag kinakaroon sugpon sa bulis na tapos kinading lugar. Pasalamat siya, salamat din sa info ni Action Art kag ni Action Eric. Si Sir Dennis pa. Anytime matik na yan, niya. basta in the name of public service, harap na sa derayon Oo. na mag-response. Oo. Dugang ma-update siya na karoon. Batayan na Action Eric. Way gagiyo, way gid gagiyo mga salakyan tas dalo mo. Kaya provincial, ang provincial hospital ay karon mga mabot ambulansya na karon tiyawag gid sa karon kada sok di. Kailangan mo na iya ipapanawgon sa stretcher o kung sa iya na nga ginakargahan ng pasyente dalon so ay karga na lang na ikaginakat sulod na sa emergency. At yari na kay makadto na ko ng team ni Sir Dennis Perma di sa ato Very sa good. Action Radio. Very good, very good. Malang nga balita nga itong madulong gikan sa Bacolod City Hall. Action ay tayo po na sa balita o na sa action. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat gid Action Art tayo pon tiara na may response na si Sir Dennis Perma, isa sa mga aktibo kag mapisan nga na-assign dira sa Bacolod Traffic Authority Office kadto IDD Tango Iko. Sa idalom na sa Action Radio kay puwerte ang paginutok sa salakyan di. Way na kagiho. Nalay ko may ambulansya di ko magsulod halay karon sa Dalan Lacson, ayawang gisa karon pangalihid di. Ay puwerte. No bi ka isa abi hindi man magatag ligwa man mong bisan gutok madasok. Ay puwerte. Dali lang kay may just in report kapasudlo ato yung Center with Action na Andipensor sining encuentro encuentro ini sang mga supporter sa mga kandidato ho. Ay nano man niya nga. Supporter sa mga kandidato sa pagka-mayor dito sa Ilocos Sur o nagtiniruhay tana. 4 ang patay, 1 ang pilason. Amo gini daw. Ari si Action na Andipensor Lisay sa report may hapon. Action Eric mayong hapon kag sa aton mga ka-action. Ini nga report action na Eric do first ata ini siya nga report for election related nga do dako gid siya bala ang impact. Okay. Tungod 4 diri ka mga persona ang nagkalamatay kaga isa ang pinason. Nagwa sa report mga supporter. Pero unidentified pa kung diin nga mga supporter ini sila sang duha ya ka magkontrahanay nga kandidato nga nagapapili sa pagka-alkalde sa Banwa sang magsingal sa probinsya sang Ilocos Sur. Kay na ini sang aga natabo action na Eric. Okay. Tungod man nga nagapadayon ng command conference sa aton kapulisan sa area naman dito sa Ilocos Sur. Amo ning base man sa aton nga nakuha nga report sa national. 2 pa lamang ka mga persona ang na-identify nga mga patay ini sanday Recto Bakdayan Bagani, residente sang Manabo sa Abra, kag si Larry Paul Tordo sa barangay Maratudo, Magsingal. Ang duha ka mga napatay is gina-identify pa and subong man ang pilason action Eric. Okay. Nagwa diri sa investigasyon ang amo ginigurong trending vote buying. Ay aguy. Vote buying activity ang ginhalinan sining insidente sa diin ginapahayag diri sang police investigator nga nagkadto ang kampo ni Mayoral Bet Lori Salvador Jr. sa Magsingal agud madakpan kung tani bala sa akto ining mga nagapahimo ya sang illegal election activity amo ning ginatawag naton vote buying activity. Okay. Galing kay may isa ka mga nagpalupok nagresulta sang sunod-sunod ng pagbayluhan na nalupok. Sus, grabe. Oo. Wala na ibaluan kung sino ang una nga nakapalupok sa sining supporters sang duwa ka mga alkalde. Bali ang duwa diri ka mga ka-alkalde amo sanday Mayoral Bet Lori Salvador Jr. kag si Mayoral candidate Alrico Fasis. Okay. Ti subong
sige pa ang investigasyon sang kapulisan. Identity sang duha ka mga napatay man, kay apat sila mo. Oo. Duha ang na-identify na, duha wala pa, kag Okay. ang isa ka pilason is amo man ginapahibalo pa kung ano ang kompleto sini nga pangalan, kag lakip na dira kung ano gid ang sino ang una nga nagpalupok, kag kun kanda sino or sa ano nga grupo or sa kay sino sila nagasuporta ining apat nga napatay, Okay. dala na ang napilasan. Sige. Basta So- may update ka na dugay karon aksyon na ana. Yes, aksyon na Eric Balantayan man ini nga report kay Tido amo ning sili ko kaina mo ning pinaka first nga do ka dako gid nga election related. Last day pa naman sang antes Kampanya. gid. Oo. Diri sa tundaan kabay lang nga daw singgit-singgit lang. Ang sa mga Hindi, supporter ani tamo matabo na lang nga niyo. hindi kay padala lang inyo nga silabo sa balatsagon nyo. Kung ano nga mga hindi pagitsindihan na ibla. Kag ang ato panawagan kani sa both parties ni nga hindi na makabuyanay sakit ka tinaga. Oo. Kay dira na ko siya ka trigger action an mo. Yes. Nga ko sa hindi mamalikawan nga mga tao sang high blood ti basta ibang ting ati. Man ako magtinaw ka panay hindi na magtiniruhay pura palayo lang. Oh, hindi mo lang paktan kung anong bit-bit dara nila, kag Yes. ting mapanghaboy nila or what. So, pagalong kita sa aton mga ka-action. So, mo niya, Action Eric, ang pinaka-update naton subong sa sining natabo ya nga pagbayluhan ay lupok sa mga supporters ng duwa ka mga mayoral candidate sa bahay naman sa nga magsingal sa probinsya sang Ilocos Sur. Balita gikan sa News Center, Action and Defensor Lisay. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Salamat gid Action ang Defensor Lisay. Jason report sining natabo nga inkwentro sang duha ka mga supporter sa pagka-mayor sa Ilocos Sur. Si Pablo apat yang patay sang pilason. Kaya ang isa ka grupo sa nakapadalagan mayor makadto to sa isa ka nakapadalagan man mayor kailan tawon ko nila ang aktual kuno nga tagtaganay kwarta. Ati wala nagitsindiana ya. Lupok isa, lupok tanan. Hindi apat ang patay. Ay isang pilason di. Muna sa mga supporter baw hindi ka mo magpadala-dala sang silabo ka balatsago nyo mali mo na sa mga politiko ang inasuportahan nyo mapatay mo lang kamunta maamot mo na isla pero yung kabuhi hindi niya mabalik muna nga ti ang Ilocos Sur ginpay dalo mina sa Comelec control ay puwerte no muna kainit sa politika ginadagaan pa kabuhi katawo so may hapon dira sa kay may hapon dira sa kay Kadi Laurilia no Kadi Laurilia sa kay Martin Aliling sa kay Manju Arnejo kay Madam Sonia de la Torre Delgado kay Connie Laparan ara sila ga monitor way punaw man nga mga listener ta sign on to sign off man ay puwerte ho sige sa ilawang report Action Alvin duwa ka personal sa puan patay sa duwa ka separado nga lugar diri sa Negros kag gun ban violator sa bilog ang Western Visayas naglapot na sa 193 Action Alvin Graba line number 1 may hapon. Maayong hapon sa imo Action Eric, duha ka mga persona ang napatay matapos nasapuan sa duha ka separado nga lugar sa Southern Negros. Sa banwas ang Hirigaran, alauna sang aga kahapon nasapuan na lamang ang pilason nga lawas ang isa ka kabangkalanon along sa Taytay sa barangay Gargato, banwas ang Hirigaran. Ginapatihan nga ang biktima na aksidente. Sa diin ang biktima gingkilala kay Romeo Pacheco kag residente sang sitio Kasipsipan, barangay Hilamunan sa syudad sang Kabankalan. Sa inisyal nga pagpungisisa ni Police Captain Ryan Villasario, si Pacheco ang nakita sang pila ka mga nagalabay nga mga motorista nga yara sa kilid sang dalan alon sa Taytay sa barangay Gargato nga may pilas na sa ulo. Ginhingagaw pa kung tani dala ang biktima sa Hinigaran Medical Clinic para mabulong apang alas 5 sang aga kahapon. Ini siya ang gindeklarar nga napatay samtang ginabulong paagi sa deklarasyon ni Dr. Johnson Vergara.
Sa dugang paginaton nga balita sa Banwa naman sang Isabela, pilas sa ulo ang naangko ni Juni Federico, 56 anyos sang Zone 3 Barangay Tinungan sa Banwa sang Isabela. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Joseph Partidas, alas 8 pasado kagabi, nakita na lamang sang bata sang biktima nga iya amay ang iyara na sagwa sang ila sining puluyan nga may pilas sa likod nga bahin sang iya sining ulo. Rason nga ini siya ang ginhingagaw mandala sa Isabela Rural Health Unit apang gindeklarar nga dead on arrival. Ang patay nga lawas ni Federico ang natala naman nga iga paidalom sa post-mortem examination. Samtang sa dugang paginaton nga balita nagikan sa Police Regional Office 6, nagdangat na sa 194 ka mga persona ang nakabayular sang Comelec gun ban. Umpisa nga ginsuguron ini tinalikdan nga Enero 9, tuig 2022. Sa diin sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa 194 ka mga persona nga nagkala-aresto ang nagapanguna amo ang Negros Occidental Police Provincial Office nga mayara sang 67, samtang nagapangaduhan naman ang Iloilo Police Provincial Office nga may 30 ka mga persona ang nagkaladakpan. Yara naman sa ikalima ang Bacolod City Police Office nga may 18 ka mga persona ang nagkala-aresto. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Negros Occidental, amoy ni may pinakatapon. Sir, ini mga firearms ni Sir, di ini sila nakuha? Halo-halo ini siya, no? May na-recover kita through Comelec checkpoint. May na-recover na kita through sa mga police response naton. Kung sa diin initially, ang mga suspect, no, nag-create sa ginagamo or alarming scandal. And sa pag-responde sa ating mga pulisan dito, nakuhaan sila sa armas o na bladed weapon. Ini mga nakuha na aton, sir, dako na ni. Kung taon ta, at least maayo kag effective ang kampanya sa mga kapulisan, especially sa campaign against illegal possession of firearms antes mag-election. But by the way, kamusta ni sila, sir, pasakaan na kaso? Yes sir, no? Immediately, no, pagtapok sila, pasakanin na sila kaso sa mga sa mga unit naton nga nakatapok sa ila. And sa aton mata ni, hindi kita gusto na matakpan sila. Kaya nagpala naton nga problema gina sa ilang pagbalinod at sa ilang pamilya. That's why nga to-remind kita sa ila. Pero wala kita mahimo, sila mismo nag-bayular sa mga regime nga gina-implementar naton. So, as law enforcer, pinanglan naton niya i-implement ang regime. Sa amon, ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan, does it include nga aktibo gid ang aton mga kapulisan sa pagpandakop, sir? Isyo, no, nga maayo ang effort sa aton mga kapulisan, and of course, ang publiko man kung sabihin na ang iban ang mga impormasyon nagahalin sa publiko pag gina-report sa aton mga kapulisan. So, maayo ang partnership at nipalawa naman natin nga compare sa iba niya mga kaprobinsyanan, madako ini nga probinsya ang Negros Occidental. Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio. Salamat kit Action Alvin Graba. Report live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Grabe ang pagbaha kag pag-anaw sang pulaho. Mga pulahan daw sus kanami lang tawo no. Wala tang soksok bayo pula mo. Sana ko damo tao kit ano gidya si Sir Dan Ataydi. Okay, taas dan tao ni. Ha? Siya pinakataas sa tanan mo. Ano pa kitano gud ang iya nga itsura ni Congressional Dan Ataydi. Nakita ko sa picture nga gin-post ni kuano gidalabra ni Action Dilo. Ay puwerte oh. Damo tao ba? May hapon dira kay Kagawad Peter may noble kag Kagawad Glenn Burgos bago monitor sila nga duwa ho. Ay puwerte. Lo pangapi kamo da, Kagawad Glenn Burgos kag si Kagawad Peter may noble. Kay nanay te si
Nobleda sa SP mayang hapon da. Kay Reynaldo Rigla Aldea ara sa Cavite og lantaw sa ato sa nga Facebook Live. Sige, balik kita. Duga nga ato Aksyon Balita. Duga-duga ato sa nga special coverage sa Aksyon Radio Bacolod sa Grand Rally sang Tribo Pula. Grupo Progreso, dugay-dugaya. Ara na karon si Anang banat na karon sila. Bao si Kuya Ed Lumugdang ho. Nyaway gitada. Ara, kuha lang to. Musta na si Ate Karen? Ay, puwerte. Si Migo ko, Ed Lumugdang, sang Bacolod Eagles Club. Ay, puwerte. Kuan gid ga monitor sa wa. Sige, balik kita pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Ang ini nga balita Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Work from home ka close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakandi nga tinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibut. Gusto ko pa, Chimpo, ko lang alang, nagnalay sila nagamonitor sa atong giyapo, no? Si Anros Tasani, pare Felix sa Diamante, Giovanni Mel, Emily Magsipok, Nestor Herbias, kag si Marjane Latosa, uy si Madam Ems Abuso Araman, kag si Rinaldo Rigla Aldea. Dugay-dugay, masulod na nga ito sa coverage team sa Grand Rally sang Pulahan Grupo Progreso. Magasunod dugay-dugay, upo na kay Action Am Defensor. Hasta na siguro sa Action Firing Line kaga malambutan yung programa sa Action Night Patrol. Ay, fuerte, no? Sige, Upo diri sa itong mga patrol na unit reporters in action. Ang nagpangalagad karon nga hapon. Action Del Salazar, back-to-back Action Papang Nixon Tahom sa Patrol 2. Action Art tayo po ng Action Alvin Graba. Opo diri sa itong mga technical partner Studio A, Broadcast Engineer Nalmar Madera. Opo diri sa itong nga IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower. Dito sa Barangay Talong, Surat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, kita karon Action Night Patrol sa Grand Rally Sang Pulahan. Grupo Progreso. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa inyo pamamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. TTX 500. Juliet Nol.